Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pizza 19 na, bulan sang Marso tuig 2021. Ano ang mga balita ka mga isyo ngaton daydayon karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sa mga kagaw sa inyo lawas. Tambal ini sa ubo, sipon kag hilanat. Produkto sang klinika de alternatibo. Kaginadulong man sa inyo sang DTX 500. Di magkalipata, imo abatasan, adlaw-adlaw, gamit kita DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sang mga organic compound niya, bisin, charantin kag polypeptide. Gani ini magkalipat adlaw-adlaw para proteksyon sa pamalakihan. DTX 500 ang aton gamiton. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Kahapon gina-monitor naton ang porsa nga gintukod agud iengkwentro sa administrasyon sa 2022 nasyonal nga eleksyon. Ginpangunahan ini kahapon sang nagretiro nga Supreme Court Justice Antonio Carpio. Ginpurma nila ang One Sambayan. Ano ini? Magahimo sila sang isa ka grupo. Isa ka slate nila halin sa presidente, vice-presidente, 12 ka senador nga magapapili batok sa administrasyon kag ang mahimo kandidato nga ibutang ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagtipon-tipon sila. Kag karon may mga inisyal na sila nga mga kandidato nga mahimo iengkwentro presidente kag vice-presidente. Pila ka mga ngalan kahapon nga nahinambitan amo ang mayor sang Manila, Isko Moreno. Nahinambitan ang mga senador nga sanday, Grace Poe kag Nancy Binay. Vice President Leni Robredo, anay senador Antonio Trillanes Daport. Amo ini ang mga kandidato kag ginakonsiderar gabaton pa sila sang pila ka mga mahimo nominasyon pagbutang sa pila ka mga personalidad agod nga iengkwentro. Kag ini ila sini nga salaon depende sa track record ang tindog sa mga isyo, policy, platform, kag natural ikasarang nga magbunggo kag magpungko sa palangakuan. Purti ni nga mga grupo, ang One Sambayan, ang convenor, kag mga supporter nagaupod kay Carpio, kay anay Ombudsman Conchita Carpio Morales, anay Education Secretary Armen Luestro, anay Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario,
anay Audit Commissioner Hedy Mendoza, National Union of People's Lawyer Chairman Nili Colmenares, magdalo party list kag iban nga mga grupo sa pangabudlay kag iban pa. Ining koalisyon sunod sa ila magahisugot sa pagrespeto kung sino ang mapilian nga ilay duso kandidato sa tuig 2022. Masadya ini, mainit ini nga ining kwentro anay. Te bangod sini ang Malacañang kapon may reaksyon man. Kasimple lang sang reaksyon sa Malacañang. Siling sa Malacañang, pandemya anay antes politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Puerte. Umarangkada naman si Presidente Rodrigo Duterte. Sila niya ang mga rebuilding komunista, mga bandido, dapat na sila pangutdan ulo. sili niya sa militar, patyo nyo kon may bit-bit nga armas. Nya daw wala giniya pulos sa mga komunista, wala gid progreso ang pungsod. Mga grupo na sila sa mga bandido. Te amo ning palayag sa presidente sa meeting sa National Task Force, Regional Task Force to End Local Communist kag Armed Conflict didto sa Tacloban City. Siling sang presidente, hindi ko na gusto nga makita ang soldado sa sulod sang lungon. Ti panawagan niya sa mga law enforcer, patyon ang mga komunista. Nagligad to nga do Marso 5 blato. Amo maningin palayag ya. Patyon ang mga komunista. Sos, duwa kadlaw nagligad, siyam gid ka mga aktivista sa Calabarzon ang napatay sa separado nga police operations. Ang punto na tundire lantawon tabla. Kung engkwentro sa tunga sang militar kag New People's Army, kanatural sila kay kumbatant ini sila mo. Lunsay may armas mag-engkwentro, ti amo ina ang matutuod nga engkwentrohan na isa may mga armas. Ang malain man lang siya kon madalas sa ang sibilyan bala. Pero kung sila lang mag-inengkwentrohan ay tinatural lang ina. Lunsay may armas mo, natural, maengkwentro. Basta hindi lang mabutang sa collateral damage ang sibilyan. Engkwentrohan ay paira. Engkwentro total. May armas sa piyak, may armas man sa piyak. Ang punto lang naton nga hindi lang mahilabtan ang sibilyan. Amo ini ang
matabo. Ang ako malang punto mo ni. Kung MPA lang kag soldado mag-enkwentro kag kapulisan, no problemo. Kay lunsay may armas, kombatan ini sila. Ang hindi ko lang di mauyunan, kag dapat halungan, nga basi bala, nga magkalatumba ang iba niya, kay bangod suspetsado ka lang, nga komunista, kag matumba ka. Di ko sa bagay, kung komunista ka, legal na yan sa pungsod Pilipinas mo. Partido komunista, legal na siya, hindi ka lang magbitbit arbas. Ang punto na basi bala, kung madamo naman ang magkalasapla, kag itudlo lang nga komunista, kag itudlo lang nga rebelde, amo nang masakit. Sige nanglan, tulotadlungon tayo ni. Kung enkwentro, lunsay may armas, fire! All is fair in love and war. Okay lang. Basta sa nasiling ko, hindi lang masapla ang iban, hindi lang mangin collateral damage ang civilian. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga
nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Ang masunod nga balita kag isyu. Radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, SalangaNo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Standard time, lasay 59 kadasig sang oras, no? Ariwa, sabit ko lang ini makadali. Mangod sining pag-ibwal sang COVID-19 dito sa Metro Manila. Kag iban nga bahin sang probinsya. Ang pila ka mga baksin, kundi ginpadala ini sa nagkalain-lain nga mga kaprobinsyahanan, ginamonitor ko kahapon daw i-recall ini sang departamento sang ikaayong lawas balik dito sa Metro Manila kag dito ipangtoslok sa mga frontliner. Porte, no? Dahil hindi ko maintindihan, tikinanglan niya sa mga probinsya para ba proteksyonan ang ila pumuluyo. Galing ti Metro Manila mo, Imperial Manila kuno mo, kung anong problema unahon gidito. Ti kinanglan man sa mga kaprobinsyahanan, gayo mangani, nalipay mangani kay gindulungan ini sila sang bakuna. Pagkatapos bangod lang nga kulang sa paggalong o may diferensya guro ang pila ka mga health protocol dito sa Metro Manila, i-recall mo ang mga bakuna para dito ipanuslok sa mga frontliner. Daw hindi amo. Ang punto na dire, kung kinanglan nila dito, ang bakuna, kinanglan man ini sa mga probinsya, siguro tunan mayo nila kung sumaka ang COVID dito sa Metro Manila. Basi kung may pipila ka mga sala na ginhimo ang aton sini gobyerno, ang paggalog, pag-abre sa negosyo, pag-abre sa ilimnan, o ano nga plastada. Tiyan mo na, daw i-recall nila, amo nang report kahapon nga aton na monitor. Para sa akon, okay ba lang na, pero tani, hindi bagay kinanglan mo na sa mga probinsya, may diferensya laya kung nga nagsaka ang COVID dito sa Metro Manila, ipang-recall mo yung bakuna, kag unahon tagaan prioridad dito sa Metro Manila. Sa nasiling ko na, kung kinanglan sa taga Manila, kinanglan Manila sa taga probinsya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan
upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Nami patani duludig sungin nung pagpalayag ni Duterte kontra kay Dilima naman ba porte. Grabing pitik ya kay Lila Dilima. Kung galing wala na panahon na. Ini mga balita kag isyo gindulong sa aton sang D3 Bio. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon